Sa number 6, 4 ka tuig nga bata nalapakan sang bus sa Escalante City. Patay ang 4 ka tuig nga bata matapos malapakan sang pangunahan nga goma sang Ceres bus nga ila ginsakyan sa National Highway sang Sitio Santa Ana, Reles, sa Barangay Mabini, Escalante City, ala 1:30, Miyerkules sang hapon. Nagwa sa imbestigasyon nga bitbit sang konduktor ang bata nga lalaki papanaog sa pangunahan nga puwertahan sang bus, samtang ang iloy sini ang nag-una panaog agud kuhaon ang ilang mga bagahe. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Florendo Fajardo, ang hepe sang Escalante PNP, nga wala madeparahan sang konduktor nga nagkadto ang bata sa natuo nga side sang bus malapit sa goma. Ang bus ang yara sa shoulder sang dalan kag pabalik ukon nagbalik pawala sa highway kag nalapakan ang bata. Wala makita sang driver ang minor de edad. Nagabiyahe halin Victoria City padulong Cadiz City ang amo nga bus.